dapat committed kita to share that with others. No? Bombo Cham, nabatian sang aton mga kabombo, si Councilor Cedfrey Cabaluna, ang chairman sa Committee on Transportation sa may Iloilo City Council. Saan gani masugod? February 28, Bombo Cham. Sa may Iloilo City High School, magasugod, ining workshop dialogue, agud nga istoryahan ang kultura man sa mga Ilonggo, kag pamatasan when it comes sa pagbil sa mga trapiko, Bombo Cham. Okay. May ara halin sa UP. Sino pa ito ma-discuss gani, Mombo Angel? Ini ang workshop dialogue in partnership with siya sa UP Visayas at the same time sa Public Safety and Transportation Management Office, Bombo Cham. Go ahead. And actually, Bombo Cham, ginalantaw man nga ang ining workshop dialogue ti makabulig sa mga gagmay malang, just like mga gagmay bala, Bombo Cham, nga mga ginapang obras ng mga commuters, just like amo to ganing hambal ni Councilor Cedfrey Cabaluna nga ang buhok bala nga magsakay ka ba bilang commuter, isa sa mga kumbaga etiquettes man nga dapat common sense ka, dapat ang buhok mo kung tumandid man kalaba ti kaptan nimo, agud nga hindi maperwisyo ang tao sa likod nimo, Bombo Cham. At the same time, ang inspiration man sang tagline o kunang tawag o kunang name sang sining workshop dialogue nga sa lugar lang kayo nagapati man si Councilor Cedfrey Cabaluna nga in nature ang mga Ilonggo kabaluin sila magpati man sa mga rules o kung mga regulasyon sa may trapiko. Apang amo gani, Bombo Cham, parang isa ini sa mga tikang man sang Committee on Transportation agud nga malabot ang komunidad nga aside sa community tiginalantaw man nga pati mga traffic aids kuwaan man sang ila sentimento kung paano nila ginahandle ang mga ginapangdakop nila nga kisabi nagasinop ka do, Bombo Cham, pamatian ina sang Committee on Transportation pamaagi sa sining workshop dialogue. Okay. Gina-remind ko dayon sang isa bala ka kay gayunan, Bombo Angel, nga may seksi nga nagtabok sa diversion road. Di bala, hindi ka na dapat pagpatabukon kay highway na da. Kag masaka ka ginto sa may may alagyan na to mo, may area na to kung saan pwede ka katabok. Ti pinatabok gani ka traffic enforcer, ginapangita ko pa di ang ang video. Anyway, so amo na ang tinutuyo sang sa lugar lang workshop dialogue. Okay. Sige, thank you again, Bombo Angel. Ini si Bombo Angel Tikilitan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kina, Bombo Angel Tan. Eksakto kag maayo man ini sa aton sining mga kabombo nga may mga kasubong sining dialogue. May kantanan sa ginatawag etiquette abi sa pagsakay sa di pampasahero nga salakyan. Ining pasahero nga babae nga malaba ang buhok nga nagalupad ang iya sining buhok kag halos pa lang iya nga ginapakaon niya na sa tupad niya. Damo na ning istorya nga nabatian akon sa aton sining mga kabumbo. Pero kung nag-commute ka, damo gin man sang imo sini iya nga masalapo. Indeed, nakasalapo man kita sang naghambal ang isang kapasahero nga sa lugar lang, manong. O kung sa lugar lang, karon kay gipapanahog sa lugar, pag panahog niya kalayo-layo man isang pinahugan mo sa akon man. Palakon mo pa kuya? Isala pa karon sang driver kay gibutang niya ka sa lugar. Sa aton sining mga kabombo. Now, ano pa gid ang iban sining nga masami do ulugtasan sa mga Ilonggo, pero kung dalon mo sa iban nga lugar, mga law-abiding citizen man ini sila. Isa na dirang pagtabok sa pedestrian siguro
Kay ti, pasakaon mo pa kuya sa overpass, bumbutsam nga, gasakit na nga nangakon sini nga arthritis. So, diri lang kuya mataboks, dalo mo kay kalapit diri. Magluwasin na din sa mga driver man. Loading and unloading area. Ti may mga driver gidiya nga, bisa nagabalabag pa ya skilid sang bisa nagabalabag ini skilid bisa nagabalabag tunga sandalan kag naobserbaran ko ni subong sa mga sa mga modernized jeepney. Naobserbaran ko ni nga do hari sila ya sang ruida, do hari sila isang dalan. Bisan din sila sa kadulog, why man sila kapahiga, dulog lang sila ya, pasaka, papanahog, pasahiro. Ano pagid? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ting iban sini nga mga driver, hindi makasarang or hindi maka-identify, maka-distinguish sang dalan for slow-moving vehicle kag fast-moving vehicle. May mga driver man kagawad said free kabaluna, sir, nga nagasunod sa mga traffic laws, ordinances, o galing kutob lang las 5 sa hapon. Oh, pabutangin nyo na bala sang sang CCTV camera. Dira bala sa may intersection sang before sang Amigo. Delgado Street na dira. Sa aton sin makabumbo konti, no left turn na dira. Pero pagka las 6:30, las 7, ga left turn na daya, bisan sino lang? Public private transport, ga-left turn na da sila. Tikon, nagsantuanay man bi nga may madasig ang padalagan, kay ti sa iyaya pagkabalo, no left turn na dira. Or whatsoever, ti karon naglabot pa tayo sa punto nga may madisgrasya. Kag ang mga no parking pagid. Amoy ning isa sa mga dapat gidiya nga tutukan sang aton sining gobyerno. Sa lugar lang, ibutang sa lugar ang aton pinamatasan sa trapiko. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ti itudlo kuno ni sa Iloilo National High School. During rush hour, from Monday to Friday, nagapugok na dira ang dalagan sang trapiko. Kay man, Iloilo National High School, ang sa atubang niya sini, West Visayas State University. May duha na dira ka mga pedestrian lane kung sa diin nga pwede makatabok ang mapadulong sa West Visayas State University kag ang mapadulong sa may Iloilo National High School. Now, dako gid nga factor kung tani kung gamiton inang overpass dira iya sa bahin karon sa distrito sa La Paz. Granting for the sake of discussion, sige, pasugtan ta na lang kay last time ang hambal sang mga pumuluyo dira hindi kami maglabay dira kay madulom. Hindi kami maglabay dira kay mapangsot. Kagang pinakagrabe pag hindi ang rason, hindi kami maglabay dira kay man mariit na dira kay may dako nga ano na ganing kahoy bumbu amay lunok. Tidalaan nyo sa dialogo nyo kagawad na kabaluna, sir, nga during rush hour gamito na nila o i-maximize na
ang inang nasambit sini karon iyang nga overpass para nga hindi na iya ma-disrupt ang flow sa traffic dira sa area sa nga Lapas. Ano na dira nga area? Luna. Oh. Para nga duro diritsong dalagan sang salakyan. Pwede man na guro, di ba? Tapos kung hindi na iya rush hour, kung why naging man nagapugok ang dalagan sa trapiko, sa aton sino makabumbuti, pwede man magamit ang pedestrian lane eh. Hindi ba? Ang 2 cents worth of advice ko gani last time, nga hatagan sang time, ubrahan sang ordinansa or pagsulundan, nga tagan sang time during rush hour, abi, butang naton 6 a.m. to 9 a.m. Kung matabok ikaw padulong iya sa may Iloilo National High School, gamiton mo ang overpass. Kung matabok ka naman iya padulong iya sa West Visayas State University, gamiton mo ang overpass. Pagtahaw-tahaw niya na, hindi na abi rush hour, butang naton abi mga 10 or 9:30 to 11. O pwede naman iya makatabok dira gamit ang pedestrian lane. Oh. Kay ti sa lugar lang man bala, ti nagakadapat man niya sa lugar, kag kun hatagan yung man sa nagakaigo siningay tulupangod, ang aton sini nga mga motorista, grabe gin magpugok ang dalagan sa trapiko dira during rush hour sa may Luna area. Kay ti hamako nimo ang halinto iya sa distrito sa nga Haro, madalos-os dira ang mapadulong diri sa may city proper area mo. Sa aton sini makabumbo. Ti basi kung pwede nyo makonsiderar ina nga magamit adra para nga mapuslan. Hindi kay himuon lang na iya nga palalipdan dira sa nga kung sino man ang gusto nga magpalipod-lipod dira. Hindi kuno pag-agyan kay mariit kuno. Mas mariit ang dala naton sa aton sini nga mga kabumbo kay ti dako iyang tsansa or risk, mataas ang risgo nga ma-sideswipe ka, mabungguan ka or whatsoever kung nagatabok ikaw sa dalan, di ba? Kag isa pagid nga luyag naton nga ipaklaro sa mga driver sang di pampasayro sini nga salakyan ining signage nga loading and unloading area. Dugay na diri sa may Tubang Plaza Libertad sa may isa di balag ka pharmacy. Lapit lang na kung aga, ginatangla-tangla lang nga sa traffic enforcer, duway man siya pakialam. Nga ti sa punta, nagapugok ang dalagan sa trapiko. Kay ti hindi na iya nga loading and unloading ginahimo sang mga public utility transport or public utility jeepney. Ginahimo na nila iya nga mini terminal. Kay bisan wa sa may nagasaka or load nga pasahero sa ila salakyan, nagapabilin sila dira yati waiting na ina. Hindi na inaya kay loading and unloading. Amo nang dapat siniya nga kurihiran sa ngaton sini mga traffic enforcer. Amo ta basig gaganar man sila guro da Mr. J. Kunlo Leong Kabicek. O dira sa may parmasa, tubang lang Plaza Libertad Bisan sino man guro mangkuton yun, adlaw-adlaw maka-obserbar sila dira. Ginahimo na diya nga mini terminal sa nga mga di pambasayro nga salakyan, pero ti loading, unloading area kung tani ina. No? Inang senaryo pagid bala nga damo ang nagatindog nga pasahero, may nagapundo iya nga di pambasayro nga salakyan nga bakante or ligwa, wala pasahero, pero ang pasahero wala nagasakay. Tibot silingon nga wala siya nagasakay, hindi amo ng ruta nga ginahulat niya. Ang ruta nga ginahulat niya, to pato sa unano, ti kay nagapugok. Ang dalagan sa trapiko? Ilakip nyo ni sa lugar lang, workshop, dialogue ninyo sa aton sini nga mga kabumbo.
Oh, araw na tuwab lao, oh. Gabalabag sa dalan, pero nag-pick up pasahero. Oh. Oh. Ti, naglakat naman na saway. Oh, sa tunga yung pagiging butango, kaga mo pagpasaka ka pasahero. Oh. Te, kabatas ka mo sa nabanwa. Kalabanan sa mga driver nato na bit, why nagapangilala sang loading and unloading area eh. Kung din sila yung makapundo, pasaka na pasahero, okay na. Oh. Ti na daang paghatag sang konsiderasyon kag pagbutang abi sa aton sini nga paminsaron nga we have to share the road. Hindi lamang kita ang hari sa dalan, hindi lamang kita ang nagagamit sang dalan, hindi lamang ikaw ang ginabuhinan sang road users tax. Oh. Ti dapat ining tinaga nga sa lugar lang, hindi lang iniya paggamiton para sa mga nagapara. Gamiton man, or sa nagapara nga manaog, gamiton man sang mga tawo, no? Or sang mga sumalakay, kag mismo sang driver sa pagpasaka sang pasahero. Sa lugar lang, ipapanaog imo pasahero. Sa lugar lang, ipasaka ang imo sini nga pasahero. Sa pedestrian naman, sa lugar lang, diin ka mo maagi, sa lugar lang, pedestrian lane inyo ina. Kung busy street na dra, sa lugar lang, overpass ikaw agi. As simple as that, sa aton sini nga mga kabumbo. Di ba? Ti, naga nga ang isa ka Ilonggo nga ulibadon sa pagsunod sa traffic kaga traffic laws and regulations. Kung dalon mo sa iban sini nga lugar, gasunod manaw? Gapati man to sa traffic rules and regulations and laws nila to sa iban sining lugar? Ti, pero kung diri iya sa pungsod Pilipinas, partikularmente sa syudad sa Iloilo, why na sa may ginapatihan, ayo di karbonya, dog-dogon pa kamo sa nga gansa. Oh? Dog-dogon pa kamo sa gansa. Sa dining gansa ni sa Australia? Dog-dogon pa kamo sa gansa o araw? Tabok sila, matabok sila para hindi sila pag-ipton. Kiti, sa lugar lang, diin ka nga lugar matabok. Sa pedestrian lane. Oh. Dog-dogon pa sila sa gansa. Ang gansa, oh, tabok sa pedestrian lane, no? Oh. Ang tawa nyo bla? Na. Maayo ni kay maayo ni nga mga ihimplo nga mga ginikanan sang gansa kay upod nila nga tabok sa pedestrian lane ila mga kabataan. Ila mga buto. Oh, ginahulat pa sa nga tatayo, oh, sige, oh, tabok na dasigan nyo. Sundan nyo to sa nanay nyo. Oh. Perdihon pa yasa nga gansa ang gansa sa Australia, perdihon pa ya nila ang mga Ilonggo diri sa syudad sa Iloilo. May usa pagid ko dira nga kabalo man magamit sang pedestrian lane. Sa aton sinimatag palamati. Oh. Pakita ta na balang usa nga nagatabok sa pedestrian lane ay ti. Ano-ano man. Oh. Ay kami galabay pa nga salakyan, why sanay nagtabok? Oh. Aray pakita na ni Bumbo Chris Dil Madugay, oh, tawabla. Oh, may salakyan pag-abot to. Gaabot gaagi. Tindog man lang yang usa. Oh. Sang naguntat na dira karon, oh. Gahinay-hinay ng mga salakyan. Oh, naguntat ang isa kalas salakyan. Oh, nagtabok ang usa. Iho ni carbon kalam-alam nga klase usani. Sa dining ang usanis Japan. Oh. Ano ni laki babae kay palahian ni kag panabuon. Di ano man, daog-daogon pa kita sang usa. Ang mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo nga naga pinahapos kay hindi magsaka sa overpass kay makapoy kuno. Nagatabok iya bisan diin lang.
Kay nagadali, kuno tidog-dogon pa kita ka usa, ang usa ka balo mag-identify ka pedestrian lane ka magtabok spiyak dalan. Mayo pang usa kag ang gansa kabalo kun sa diin ang sa lugar lang. 41 minutos nakaligad sa takna sininga launa sa aton sininga pagpanumbalik ka banwa. Vice Governor Tingting Garin ginaduso ang paghatag sang incentive sa makasulod sa mga top-notchers sa bar kag PRC examination. Lakip na diri bypass operation sa Lapas, nakaagi na preso o rining subject sa bypass operation sa distrito sa Lapas, nakaagi na preso kag ang kaso siniging pangatubang sadto illegal man nga droga. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdumang oras. Boy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patata sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions, lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ang mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili ng mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas.
apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kung magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kung tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kun lampara sa kurtina o kun bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kag ilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayo sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Lindsay Bade. Ining plano karon sang BC Gobernador sang probinsya sang Iloilo nga hatagan sang incentive ang mga top-notchers sa bar examinations kag sa Professional Regulation Commission exam. Check ta si Bombolin sa kaundan sining balita. Bombolin sa report, please come in. Natalana na bombotsam sa second reading ang ginaduso nga provincial ordinance nga magahatag sang incentives sa mga top-notchers sa bar examination kag iban pagid nga mga national licensure examinations diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Ang proposed provincial ordinance number 2023-01-22 na may tig-ulo nga an ordinance granting incentives to individuals who garnered the 10 highest places in the board examinations, bar examinations, and other national licensure examinations. Ang gin-author ni Iloilo Vice Governor Christine Garin na amuman ang chairperson sa Committee on Education Information sa sangguniang panlalawigan. Sa pagpakigangot naton kay Vice Governor Garin, iyagin pahayag bobotsam na pinaagi sa nasambit nga ordinansa mas mainganyo pagig ma-motivate ang inang mga examinees sa probinsya sang Iloilo. Sunod diri sa iya ang plano nga paghatag sang cash incentives sa mga makasulod sa top 10 sa pasinawan, ang reward sa kabudlay nga ginagyan sa mga individual sa ila man nga pag-review antes abi ang examination. Mapain sang 500,000 pesos ang provincial government para sa ginaduso nga ordinansa kag para sa physician licensure examination kag bar examination bombotsam ang mabaton diri sang top 1 40,000 pesos, ang mabaton sang top 2 hasta sa top 5 20,000 pesos, samtang ang top 6 hasta sa top 10 15,000
pesos. Sa iba naman nga Professional Regulation Commission examination, mahimo nga mabaton ang 20,000 para sa top 1, sa top 2 to top 5, 15,000 pesos. Samtang 10,000 pesos naman para sa top 6 hasta sa top 10. Ang ining incentive incentive committee may ara dara nga magabug-o sa incentive committee bombot sama muni silang in charge no sa validation kag identification sa sining mga beneficiaries sa cash incentives kag ini ang ginalakipan syempre sang gobernador, vice-gobernador ang pinuno sang Human Resource Management and Development Office kag syempre ang chairperson sang Committee on Education and Information sa sangguniang panlalawigan. Yan wala aton pamatian ang pagpahayag ni Iloilo Vice Governor Christine Tingting Garin. May ara kita nga author no nga kung sa diin mahatag kita sa incentive sa mga board passers naton. Bilang these are national board passers which would include sa PRC no handled by the PRC. I think there's about 45 licensure examinations handled by the PRC. Tidugang pa naton siguro ang bar naton which is under the Supreme Court. No? Of course, ang physician niya dala naman na sa PRC. Yes, kay dugay na kita nagahatag resolution ang SP to our board passers, no? Kung sa diin sila at siniyan, gahatag man sang bugal man no? Nga ako din dala niya ang province of Iloilo, ang Iloilo, kung ngala dila, no? Mabutang dila top 10, tapos mambanga taga Iloilo, bugal taman ina. Pero kisa daw gaano, matabala nga gahatag lang kita sang honor sa resolution, pero daw nami, pagkin siguro, kung makatag, magkita sang incentive. No, kaya kisa do huya ka man kag ano man kun ano bla ka gasto gidaw magkuha ka lang board grabe gid ka gasto grabe man nga utang kang ginikanan. So yes, we authored na kung sa diin mga tagita incentive sa ila. So ang isa sina ang incentive nila kung first kung top 1 ka, that's about 40,000 no, and then sa ato niya mga bar pass sa iban bali no may top lain-lain kung dira ka sa physician mo kag sa bar, that's 40,000. Tapos kung top 2 to 5 ka, may ara ka 20,000 and then 15,000 for those nga top 6 to 10. No, pero sa PRC no and other licensure examinations, may ara kita 20,000 and then for the top 1, tapos 2 to 5 is about 15,000, tapos ang bilin na 6 to 10 is 10,000. So, amo na yung aton nga incentive sa ila. Pero, of course, may requirements, no? Hindi nga mamba nga kay nakapasa ka, kag taga Iloilo ka, okay na dayon, no? So, like, importante residency mo, kag taga Iloilo ka, gidman, ang tihaposan na magkuha sang certification from PRC nga ikaw nag-top 10. Pero yung pinaka-importante po yun nga dapat butante ka kang probinsya kang Iloilo. No, kay tibalan taman nga maghambal ka residency kisa gatalang pagani kung din siya makuha residency kay iban man baka nga nag-board na kung nag-board siya sa city, so pwede siya dasig nakakuha residency or ara mo sa probinsya sa Iloilo. So yes, amo nang isa ka requirement lang nga dapat butante gid siya sang probinsya sa Iloilo. Dapat you are from the province because this ordinance is by the province of Iloilo. Butante siya di kag residensya. No, and of course ara man certified man sa iya kapitan no kun diin man siya nga lugar, of course prefer taga diri pero basta ang minimum talaga you are from the province and you are a voter of the province of Iloilo. Mga pila ka days ni makuha dayon Vice ang ilang incentive or by that time makompleto na nilang requirements? Siguro kung makompleto na nila requirements, no? Dokadasig ba lang kung makita ta, siguro dugay-dugay na sini ang ikaw is a voter of the province, amo nagurong dugay jutay, no? Pero based on PRC man sa pag-istorya natin, sila dasig man lang kay we could issue right away a certificate na sila nag-top 10 sila. Na-refer na sa committee, no, and then naka-committee hearing na, so mabalik na kita for second reading. Bilang sa second reading, amo na ginatawag na ginabalik mo naman sa plenary kung sila i-discuss naman nila kung okay sila or kung anong ligwaton, kung may mga suggestions, no, so dirata ang sunod natin nga lihok hopefully by in the next week.
no, maka second reading na kita. So, ang masakop yun lang ni Vice na mga board passers by that time na ma-approve na ang Yes, of course, no. Ma-approve na ang ordinansa kag may ara na kami pundo. Kay tiwa ipakita pundo mo kay inog ano pa ni supplemental pa ni namon, no. Kag makot ko gani sa PRC Koti, how many times do you have exams in a year? Kanya almost every week may exam kami. Kay we have like 43 examinations pero iba sila twice a year pa. No, so asa niya ang pinakadako gid sina diguro nga incentives nga mahatag mo is for the nursing, no, sa nursing nga PR nga licensure case kisa magamba ka top 10 sobra pa pulo ang from Iloilo mo, no. So pero kanami, no, tuod magasto man sa province pero kanami mahambahan mo nga kag makita mo dira mag-excel gid ya ang Iloilo in terms of sa nursing. Ini mayroon nakita na Committee on Education and Committee on Appropriation. Duwa ni sila joint committee. Implemental taanay kay today this month is February, no, so kay supposedly ang budgeting mo tani October, November, December way pamadala, so is pa supplemental taanay. Actually ang amon nga ang amon din, no, in terms of budget 500. Oo, pero kabay pa nga enough ni siya kay muna ganyan tanaw mo namon. We'll see how it goes, no. Kulang man ngayon talang liwat for supplemental. Oo, may incentive man sila pang happy na nilang guro Thanksgiving kay tuod man nga pasaka si board pero sa kuway ka man gasto after at least ini pang pasalamat man Siguro may a little ceremonial kay may resolution coming from the SB, may resolution pagita nga ginatag. So dungan naton ang cash and then the resolution, no. But again, no, we'll see how it goes kung ano siya kalawig after kapasabi siya, assuming nga kompleto ng tanan nga may ara na kita pundo tanaw ta kun ano man, maybe hopefully it won't take like more than a month nga ma-process man ang tanan kay depende naman na sa accounting ta magpagawa sa part. Nabatian ko ba si Iloilo Governor or Iloilo Vice Governor Christine Tingting-Garin. So iniya nga ginaduso nga ordinance kag ining plano nga paghatag sang incentives exclusive lang nino sa mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo kag syempre dapat botante man sila sa probinsya sang Iloilo, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade. Di kabay pa nga mangin inspirasyon iniya sa mga examiners sa Bar AB, sa iban pa nga mga licensure exams, no, sa PRC exam. Ngati targeto nila ang pinaka-highest place para nga mayara sila sa incentive from the provincial government. Pero iniya para lamang sa mga voters sa probinsya sa Iloilo. Ang oras naton 58 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Ingagawon ko lang report ni Bombo Jomar Villa. Ang subject sa bypass operation sa may distrito sa La Paz sining ilang adlaw. Kagi naman priso gali. Ang kaso niyang ipangatubang sa to illegal mga droga. Tiano na lang ni Bay, kung mapriso ka subong, pagwa mo, balik ka naman iya sa dating gawi. Sa aton sining mga kabombo, check tabla ang linya ni Bombo Jomar Villa direktamente karon sa may patrol sa sining dugang may impormasyon sa bypass operation ng ginpatigayon sang aton sinumang kapulisan. Jom, sa report, please come in. Balik liwat sa presuhan ang ining subject sa ginpatigayon nga drug bypass operation sang Regional Police Drug Enforcement Unit, no, upon RPDEO Regional 6. Ang ining personalidad nga kilala diri akong subject kay Anjo Abelio, 26 anyos, residente sa Barangay Rizal, La Paz, siyudad sang Iloilo. Natigayon ning drug bypass operation sa may barangay Nabitasan sa nasambit karon nga distrito. Bali na baklad ini siya sang isa ka sa suspected shabu ang nagabalor 20,000 pesos. After sa dawan ay na declare sang bypass ang otoridad kung sa din na recover diri siya ang ining dugang nga 26 tanan, no, ka
plastic sachet no sa suspected shabu bobocham kag pila ka mga non-drug items. Kung sumasumahon nagabugat ini sang 135 grams o kung may value no street value nga 918,000 pesos ang ining mga na-recover karon nga suspected illegal drugs. Asa sining nasambit ya nga subject sa drug bypass operation. Tiditin ini sa may Alapas PNP Station. Now, sa background sila sa presuhan, so ginapareport nila sa barangay Bobotsam, tapos ginalista da abi, no, ang pangalan kung ano mga aktibidades sa lugar. Muna abi, no, pero based to sa observation ni Kap, nga nagpungkol sa bilang kapitan, nagpakadto ini sa may Metro Manila, ini subject. Tapos nagbalik naman dire sa may distrito, abi sa Lapas, sa iban man nga barangay, kay pamilya man sa Taiping nga barangay dira sa Rizal. Pero ang information niya din nga subong nga tuig sa January, of the night pa ini siya no sang iya sining asawa nga nag-complain kay Kap. Ang complaint diri Bobotsam subong gid lang nga tuig nga ginareklamo ya ining subject sa sining drug bypass nga nagbalik kuno sa daan nga buhat abi no kung pag-engage sa sining illegal nga droga. Dito nga ginkakibot man ni kapitan ang gid-report mismo sa sining asawa kag si Kap mismo ang nag-feed no kung nagpalabot sa information sa bahin sang otoridad o kung sa intel operatives no suno kay punong barangay Narandan ngati para man maataga no sang akto ang ining report karon kag sa pila ka pag-validate sa otoridad kag natikayon ang ining agin conduct ka drug bypass operation sa lugar. Ipabati ta si punong barangay si Narandan sang may tribute diri sang Bombo Radio. Si Anjo Abilio, halin na sa prisuhan. Ang hindi pa ako naya kapitan na priso na siya. Ano to eh? Ay, hindi lang ko kabalo kung saan na siya na priso. Ano pero nga kaso? Druga man eh. Okay. Tinag-plea bargaining na siya 2000 mga 19 o 20 siguro 2020. Hindi lang ko nakuha kay wala ang record sa babaw na. Ang pagwaya sinaging kuha na sa tiya dito na siya nagpuyo sa tiyo ya sa may San Lorenzo. Dason ti ala ko na hambal kay plea bargaining sa kinanglan report na nga plea bargaining ma-report sa barangay nato. Na ako kay taga Rizal siya. Ti may in charge nanda sa peace and order. Ti taga isa ka semana kinanglan maka-attendance sila dira. Anong ginobra nila dala ka? Teka, so nga po, kung maka-attendance, ano sila, ginapalimpyo-limpyo na sa pasilig-silhig, sa barangay, ginapalimpyo yung opisina, munang obra nila sa mga nagabargining, manilig sa sagwa. So nga report na sila to sa may Hall of Justice, kalisensya, gina sila, kadamo po di bargining mo, di amo na siya. Pag ano, nga daw naman nagtapos, ano naglakat na sa Manila. Pagkuha na to sa persuhan? Oo. Di ang pagbalik ka naman, pagbalik ka din naman liwat sa Iloilo. Ano nga bulan? Pagbalakat sa Manila, to hindi lang ko kano, nangakit ko kayo wala siya naglisensya. Di pagbalik ka di ang nabatian ko na nangasawa na sa bala. Okay, oo. Di wala na ako gamontor sa iya tungod nga wala na di sa Star. Di na sa Star? Hindi ko lang sa Gustilo siguro kayo ang asawa taga Gustilo. So nabalaan ko na lang ako si Anjo di na kadawla nagapalapit di wala niya wala di sa attendance sa aton nga sa barangay. Yati ang sa Gustilo nakapangasawa to siya may bata na siya gipa-school gipa-ubra siya sa DSWD sa asawa niya. Sige lang kayo dumako ya okay na sila bala. Ti ang subong duwa na iya bata. Ti sang inilang nga yero. Nakita ko na si Anjo. Akay nagkadto sa ako ng iya asawa. Nag-report before sinasang February 30. January 30. Nagsaka sa balay. Sa balay. Sa kwanggali sa opisina ko. Nagahilibion bala nga mo na panugid kay Anjo. Nga wala sa naluoy sa kabataan niya. Nga ano biyang ginabuhat ya pa na ang gahimo pa na sa sangamo sina. Joms? Si punong barangay si Narandan Bobotsam. Kaya po na white man sa ako nagkulang sa pagpunumdob sa pamumuloyo niya nga hindi na mag-engage sa muning nga burhaton bangon nga ti subong
as nakuay ang ginapatigayon nga drug bypass operation sa otoridad kag gid sang maayo nga epekto ini karon sa kabuhi Babutsam. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. Subot silingon nga ginpili gid gali, no? Ginpili gid ni sang subject person nga mag-engage liwat sa illegal drugs. Kay mismo ang asawa na nugid sa kapitan mo. Amo ni karon para hindi na magsagsag pa dira ang maglaptang illegal nga drugs sa lugar. Sino gid man karon ni Kap sa aton sini kapulisan? Kunti gin baybas siya. 6 minutos na nakaligad sa takna sining alas 2. Muli kita sa may nabilin pang tiyempo, standby na kamo sa kapon lamang program. Kupod sa kay Tita Regine. 2 solid hours nga mag-aumpisa alas 6 ang gabi sa Concert at the Plaza. Sa tion sa nga mga musical event, Napulo ka mga Plaswala de Iloilo Valentine's Edition mugs ang app for grabs sa tanan nga mga suki sang Plaswala de Iloilo sa Pebrero 26. Domingo, ginaagda ang tanan nga mag-participate sa selebrasyon sang Sunday Mass sa mga adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, magpangamuyo kita sa Ginoo sang resilience sa aton pagpangatubang sa mga pagtilaw sa sininga tuig 2023. Plaswala de Iloilo, one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswala Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswala Dos. Kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kun makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kun hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag o kun email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sapiak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa. I-contact direkta ang nagapakilala nga himata, kag kung hindi malabot, i-contact ang abyan o kung iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Hindi gid magpadala sang kwarta kung hindi mo sigurado nga matumod nga himata kag nagakinahanglan gid man sang kwarta ang ina nga tawo.
Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning